Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:44. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ang ining oras ang ginadulong sa inyo sa Kaawan Community, do it! This time check is brought to you by The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed. For them to decide on matters of public interest, we should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:46. Maayong gabi, kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinar na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Gani Republika sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, maayad nga gabi. Mayong gabi, Action Breaker sa aton mga listeners, mayong gabi. Ari lakat sang aton nga chimpo sini nga gabi. Martes kita karon Abril 14 to 2020. Naga-influensya sa kapungsuran ng tail end sang cold front, naga-apekto diri sa nasidlangan nga bahin sang nabagatnan sang Luzon. While amihan o northeasterly surface wind flow naman ang naga-apekto dito sa pinakapunta kag sentral sang Luzon. Ang kabikulan, probinsya sang Quezon, magal-umon ang ilang kalangitan. May dala ini nga pagulan kag pagpanagkoob nga tuga ini sang tail end sang cold front. Ang Cagayan Valley naman, ang Cordillera Administrative Region, kaprobinsyahanan sang Aurora, Rizal, Laguna kag Batangas, may pagulugal uman ang kahawaan nga may dala man naligwin nga mahinay kun manipis man nga mga pagulan o kung pagtulot-taliti nga halin niya sa northeasterly surface wind flow o kung hangin amihan. While ang Metro Manila, ang rehiyon sang Ilocos, ang probinsya sang Cavite, kag sa iban man nga bahin sang Central Luzon, padayon nga may pag-ungguom ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan nga may naligwin, manini nga mga mahinay o kung manipis man nga mga pagulan o kung pagtulot-taliti, nga tuga man isisag gihapon sa hangin amihan o kon northeasterly surface wind flow. Kag sa iban nga bahin sa aton pungsod, may pag-uumguuman ang kahawaan nga may naligwin, manini nga mga pagulan nga tuga iniya sang localized thunderstorms. Kag mabatyagan sa kapungsuran ang kasarangan na sang may pagmadlos nga uyop sang hangin, magahalin sa naminhan na sidlangan ang mag-influensya dito sa naaminhan.
kag nasidlangan nga bahin sang Luzon nga may kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan. Kag may araman mahinay hasta sa kasarangan naman nga huyop sang hangin. Maghahali naman iniya sa namin nasidlangan o kon northeast to east ang magka-influensya sa ibang nga bahin sang Luzon. Kag may maghahalin man sa nasidlangan pakadto sa namin nasidlangan o kon east to northeast ang mabatikan sa Kabugusan, sa Kabisayan, kag Mindanao nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Panahon kita diri sa aton lokal nga forecast, particularmente sa aton probinsya, may ari man kita nga paggulugal o mga aton kalangitan. May naligwin naman ini nga mga pagulan aton mabatyagan sa Kabugusan sa aton probinsya, sang Negros Occidental, lakip man ang syudad sang Bacolod. Makaagom kita diri sang mahinay hasta sa may kasarangan lamang nga pagdupoy-dupoy sang hangin, magahalin sa nasidlangan pakadto sa namin nasidlangan. O kon east to northeast, maga-influensya sa Kabugusan sang isla sang Negros. Nagapabili lang sa gihapon ang kondisyon sang aton kadagatan nga mangin makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Alas 10:32 karon sa gabi, maghunas 0.1 metro ang kanabawon, ang tao magabalos alas 4:35 buwas sa aga sa takos nga 0.5 metro ang kadalumon. Alas 5:56 sini nga po nagtunod si Haring Adlaw, magaputlak naman siya alas 5:36 buwas sa aga. So subong hari kita sa 26 degrees Celsius o 78.8 degrees Fahrenheit. So, muna kabukusan sa aton lakatimpos ng gabi aksyon, Brian. Aha, sige. Matawhay, Sir Gan. Salamat mo, Sir Gan. Mayo gid lakat sang panahon. Una sa balita, una sa aksyon. Matawhay gid nga aton sining palibot mga kaksyon diri sa syudad sang Bacolod kag sa Bugos man nga Pilipinas sa sining Matinion. And of course, mga kaaksyon, no? Waisang dapat nga kabalakan kung lakat sa panahon ang paghahambalan. Pura mo na galing, bangod sining ginatubang naton nga COVID-19. Dahil di magyapon kampan, tigid ang aton sini nga sitwasyon. Sige lang. Lasay 50 sa mga utod naton nga nagapuyo sigad sa baybay, si Dalom Santaytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan. Lakip na. Ang mga nagapuyo man sa, of course, sa mga panmilay naton, mag-alerto lang kita, 24/7. Antes kita formal, mag-umpisa sa aton sila nga pagpangalagad, ayon, tagid ka mo sa pagduko, kag magpangamuyo, agod pakigbatuan tayo ning COVID-19. Oratio Imperata, Prayer Against 2019 Novel Coronavirus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen.
Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, lasay 53 na. Subong nga adlaw, Martes kita, Abril 14, 2020. Amo na ning adlaw kung tanay katapusan sang first 14-day iyang ECQ diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental tani Sir El Rey until 11:59 lang takaron mo ang ECQ o galing bangod sa extension. Sige, padayon ang standby sa puluyan. Wayan ta mahibo pero safety first mo sa aton sining health mga ka-action. Okay, naga-monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita. Una sa aksyon. Wakas na nga aton sining nga Facebook page pagya sa Aksyon Radio Bacolod 684 nga pwede mabatian ang tanan nga news sa Public Affairs Program via Facebook Live na pwede i-click, share, kag like sa mga ka-aksyon. Kag of course, meron kita sang YouTube. Type mo lang direksyon radiobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamo to kay maka-monitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account na i-follow lang Aksyon Radio Bacolod Official. Sa mga texters naton, sa mga viewers naton, pwede gi kamo makabutang na sa inyo sining opinion, greetings sa inyo sining mga suggestions sa aton nga mga utod dira medyo 2 to 3 lines lang, no? Again 2 to 3 lines lang para basahan tagid ang iban. Kay kung kaisa, hindi ko na mabasahan bangod sa kalawigan. And sa mga texters naton, yaring numero naton 0938-225-5017. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Onboard na, Toblas 9 tak na siring nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Aksyon Firing Line. Ano ba lang mga dalag ko nga balita lokal nga hatagan naton sang pagtamod subong nga gabi mga ka-aksyon. Sang nagligad to ang ginpangyawyaw ni Vice Mayor Elcid Familiaran ato mga PUMs nga wala nagpakita, mga 50 masobra ato sila, no? Kung wala ginyawyaw, wala man nagpakita. Pero na-solve na to, solbar na to kay binuyayaw na mo pagkatapos. Kung wala sila nagpakita, to ang plano to sang task force nga i-mention ang ngalan nila on air kag i-post pagid sa social media. Subong ang ginpangakig naman kag kalain sang buot naman ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Basi matingala kamo nga siya ning pinangakig, siya yang galalain kay siya ni ang pinuno sang interagency task force sang COVID-19 diri sa syudad sa Bacolod. Siya ning gintagaan sang task ni Mayor Bing Leonardia. Okay, so nagpinangakig naman siya because nga ang Bacolod Subong nga ang tuman kadamo sang nagabiyahe nga mga salakyan laban pa mga pribado. Waigin man niya sang pampubliko nga mga salakyan, tikay na naglibot ang vice-alkalde sa Pag-usisa, makabasa ka makakita man kita sa mga posting sa social media sa pagkadamo sa lakyan. So meaning nagaginawa ang mga tao subong diri sa syudad sa Bacolod. And ang Bacolod naka-issue sila sang 150,000 more or less nga Q-pass o kon quarantine pass. So kung gumawa ina siya tanan-tanan, porting daghana. That's why nga tigin hilisugtan nga may ara na sang number coding starting tomorrow, Wednesday mga kaksyon. Umpisa buwas, may number coding ng syudad sa Bacolod para mabuhin-buhinan ang kadamuon sang salakyan. Kabay pa, no? Kabay pa. Portik damo gid, no? Halos tara nakagatingala kun nga naga-inamo karon diri ang syudad sa Bacolod. Ang ginakulbaan ta diri, imbes nga daw naga-amat-amat tahaw ang pagbantay naton sa COVID-19, basi mag-umpisa taliwat blas sa 0 naman ang Action Firing Line. Maumpisa tabla sa 1, bangod nga nagapinasaway ang iban, no? Nga nagakadamo, ini hindi maintindihan. Action Firing Line. Sige, karon plus start na makaksyon ang iban nga balita iya lokal sa aton sining nga pagpangalagad. Subong iya nga gabi
ang pila ka mga pumuluyo diri karon sa Bacolod, ara gyapon ang reklamo wala tuo, no? Sang siring food packs nga ini nga wala makabaton. Kay na sang aga ang Aksyon Radyo Bacolod nakabaton sang 45 tanan ka mga persona, no, nga mga ngalan halin sa isa ka purok dira sa area sang Barangay Mansilingan nga ang purok ini ginatawag nga purok Maghiliugyon. Sa din Action Nems nakabaton sila bugas halin pag-umpisa sang isikyo, 2 ka kilo sang bugas, 2 ka tinapa, kag 2 ka noodles mga kaksyon. Hasta subong wala sila makabaton liwat. Tiini kuno nga ginbaton nila halin lang ini sa barangay. Ang halin sa syudad way sila kabalokon na dalahig sila sini ukon waay. I-try nato nga pamangkuton karon si Barangay Kapitan Boy Pico, no, kung anong sitwasyon sini. This afternoon, ang Action Radio nakabato naman another sulat na naman. 40 ka lawig nga sulat niyo, no, ari ginakaptan ko subong. Kag may mga ngalan na pulo tanan ka mga persona. Way kita yan nag-judge, naghatag sa conclusion gidayon sining ini sila inang mahambal naton nga dapat halatagan gidman, no? That's why nga ginabato naton ini nga reklamo kag ipadangat aton sa concern kag i-verify ini sila liwat. Ini nga mga ngalan halin ini sa Barangay Utso, taga Purok Nara, Baybay, Siyudad sang Bacolod. Sa pagpamuno naman ni Barangay Kapitan Johanna Magalona, no? Barangay Utso, Purok Nara, Baybay. Basta naga-monitor subong si Kapitan kag maka-istorya man kita sa iya. Nagpadalaman diri sang sulat sa aton. May ari pagid diri ginapaabot naton ini ngipadalaman diri sa Aksyon Radio Bacolod mga kaksyon. Eri daw damo pagining iya niya ho, no? Dali na ginapangita ko ding isa pagid diri kangalan. Okay. Arang isa kangalan diri 45 man kabilog ini. Dala na check ko lang ha. Okay. 45 man ini. Iniya halin naman ni sa pumuloyo sang Barangay Tangob. Oh, Barangay Tangob. Naga-monitor subong si Kapitan Villarosa mo. Barangay Tangob ini 48 kabilog. Basi ma-text mo rin sa akon, ma'am, ang purok nyo, abik, hindi ko gin mabasahan ang mga names, no? Ang mga names, hindi ko mabasahan, gid. Pero ginapaabot naton ini nga mapadala diri sa Action Radio Bacolod, no? Basi may idiyahan ninyo, kay i-forward tani mo. Dito iya sa concerns ni mga kaksyon, no? Purok Villa Cristina, kag Purok Nagahiliugyon. Amo ning 2 ka purok, no? 48 kangalan. Villa Christine, no? Mga 48 initanan kangalan diri, no? Ang nakabutang nga wala man sila makabaton sang nagakaigo. Nakabaton man maybe guro por hindi gid bi makabulong sang ila ginapangita abi kulang gid. Kabudlay abi basahon kay kwan kagamay sang inyo sining sang font diri hindi ugid makwan. Sige, karonan ko na, pachimpuhan ko na at least na unat na, na mention na di, kagang concern sinima Kapitan, Barangay Tangob, Mansilingan, kag Barangay Utso, kabay pa nga naga-monitor this time, kag makahatag sang ila sining action sini. Amo na, no? Ang sa balita naton diri nga ginahatagan tini accommodation, kung ano man ang kapitan ginapasabat naton sina diri mo kun nga nakabaton bagid bala ini sila wala nakabaton anong sitwasyon nga nagreklamo ini sila, no? Way tani ginahatagan gilayon sang pag-judge diri kay budlay na ina way man ta naghatag sang patapos nga istorya we need sang explanation sang aton sa mga kapitan. Kag makalambot niya sa concern nga agency ang inyo sining nga reklamo, mga kaksyon. Action Firing Line. Sa ibang nga balita mga kaksyon sa lokal, sa syudad ya sang Kwan, sa syudad ya sang Silay,
105,000 pesos iya ginapatihan siya botigayon nga nadakpan sa otoridad sa buy-bust operation. Tinidto iya nagapadayon ang negosyo sang illegal nga droga sa syudad sang Silay. Padayon man ang iban nga mga kaso diri sa Negros Occidental, pero manubo ang kaso sang Negros Occidental, no? May mangani sining isikyo nga ini nabuhin-buhinan gid ang kriminalidad. Action Firing Line. Ang mga balita gikan naman sa Kapitolyo Provincial, subong nga gabi sa aton sini nga pagpangalagad sini nga hapon damay ara sang ginpatigayon nga preskon mo, no? Ang probinsya sang Negros Occidental ipaplastar ta ni karon ka aksyon Eden Abuso kun ano balang kaundan sini. 35 sa 90 ka mga OFWs nga na stranded iya sa probinsya sang Cebu nagabot na diri sa Negros Occidental. Ipaidalom inisla sa 40 diyas nga self-quarantine. Record sang Incident Management Team for COVID-19 sa probinsya sang PUIs kag PUMs padayon nga nubo ti good news ini. Pila ka mga Negrense OFWs nga na-stranded sa passengers nagakalinlain nga lugar sa Pilipinas ginabuligan sang provincial government agod makabalik sa probinsya mga kaksyon. May ka nagahimo gintika nga makapauli ang pila naton ka makauturan diri sa aton sa probinsya sang Negros Occidental. Samtang sa syudad sang Bacolod mga kaksyon nga mga balita sa Sinimat Tinion ni check na to med action na Dale Salazar. Anyways, basi naga-monitor si ano no, basi may maka-inform bala kay Councilor Cindy Rojas. Karamo sa mga nagapalabot sang information diri sa aton. Why na sila nabalik pa sining series bus bala nga amo ang nagalibot-libot sa Bacolod sa pagpanghapit-hapit sining may mga trabaho nga iban. Sa Cathedral subong damo pasahero to nagahulat naga-inform diri sa aton halas 4 pato kuno sila ahay. Tani nakapauli na ni sila. Iling kiti arita subong sa sitwasyon nga abnormal gid. Sa Bacolod, Kapitan Aiko sa Barangay 15 ginpa-recall ang quarantine pass nga una niya gin-issue bangod wala sang control number. Ano man nga sitwasyon may control number. Abusuhan pag may control number, hindi pang way control number. Congressman Gasataya nagklaro nga wala nalakip sa financial aid makaksyon para sa mga middle class workers ang 4Ps kag SAP beneficiaries. Ti middle class na iya, pating 4Ps mangayo pagid. Da makakat. Nga nag-wild naman ang 4Ps nakabato, nakamoto. Actually diri sa Bacolod, Subo Action Elms, may kwarta na halin sa national para sining 6,000 pesos. Pero buwas nga adlaw, hindi dali-dali nga ma-release ini sang DSSD. Kay gina-check pa nilang isa-isa. Kay nga gina-check nila isa-isa. Kay base may ara sang 4Ps nga nakalakip dira nga una palinya sa listahan ay. Ti ang 4Ps iya automatic na kamo nga nadala sina. Hindi na kamo mag-fill up. Gani kay naga direkta na sulod to sa inyo siring cash card. Tapos malinya ka pa da, bonano, sobra-sobra naman ang inyo iya. Action Firing Line. Luoy man tanay-tanay sa ila, kaya ti 4Ps gani mo. Mga pigado sa pigado pa nga, kung ano nga sitwasyon. Pero kung kisado, hindi man manami, no nga, kamaluragig ka mo nga may ara na kamo sang inyo, da malinya pa ka mo na ka magpalista man, hindi na kamo magbinutig. Action Firing Line. Hindi niya pagpatabi, kay parang iban makatilaw man. Hindi niya pag-umusa. Kung kabalo ka mo nga 4Ps ka mo, pigad-higad na lang, ha? Las 7, 6. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Balikan ko na karon dalag ko nga balita lokal maka-aksyon sa aton sa nga pagpangalagad pamulya ko gamay dito sa dito sa balita iya sa national. Ariyo sa mga LGUs naton, mga barangay kapitanis dira tanan alerto kamuha kay ang DSWD nagahingyo sa publiko nga kung sin-oto ang mga local officials nga lapas sa pagpanagtag sining social amelioration cash card nga ini kon ining programa sa gobyerno kag wala na hatag sa husto nga benepisyaryo, i-report mga kaksyon. I-report sa DSWD, i-report sa DILG, no? Ining palayag ni DSWD Secretary Rolando Bautista. Habalya i-report ang sinuman nga opisyal kay aktuhan ta ini
galing kung kaysa ining mga amo sining nga mga pulo panawagan, duhas tama lang sa salita. Action firing line. Kay kung kaysa magreklamo, daw ginapabayaan man lang gani, daw ay man ginasapak ang reklamo, no? Kung hindi mo pagyawon di sa iriho, daw di mo mag-action ganing mga opisyal nga ini. Action firing line. Oh, ambang sa taga DSWD, and we are hoping aksyonan gid nila. Kay kung reklamo lang, purting reklamo hindi magwanta. Pero kabalo man tanga may mga investigation man ang ginahimo ang DSWD ta kag DILG. Action firing line. Kung may reklamo kamo dira, ipalabot tani sa DSWD, magsulat kamo, ipalabot nyo to sa ila. Ang pamangkot, ina kun aksyonan. Action firing line. Pero at least may idea ka mo. Na may idea ka mo, angot sini mga kaksyon. May connection gihapon sining panghatagay karon sa pungsod Pilipinas. Si Presidente Rodrigo Duterte nagpalayag 5.4 million families ang gindugang sa 18 million kapamilya nga hatagan sang 5 to 8,000 nga ini nga cash mga kaksyon. Amo rin palayag ni Presidente Rodrigo Duterte. Kiti may ara gid man sang waay na labot gid. Kag kadamo sang waay gid nahatagan. Sining 5 to 8,000 nga pundo mga kaksyon. So gindungagan ini kag kabay pa nga ang wala dira malambutan nagid. Kung kaysang problema ra man sa barangay kay hindi gyapon madula ang mga aligasyon na nga palapit-lapit sa luwag. Kung kisa ning luwag ni katalak. Aksyonan, kung kisa ning luwag ni katalaka na mula ni perming nawak. Do kadami balion ning luwag kay ipakdol sa palakdulan. Ay sus ko. Sa iban nga balita mga kaksyon sa aton sa nga pagpangalagad kay Aryo, didto iya sa Iloilo, ginapaaresto karon ni Presidente Rodrigo Duterte atong mga tawo nga naghaboy bato sa puloy-an sang positive nga patient mga kaksyon sang COVID-19. Bonano na nga mga sistema aton naganto sa tuganing pamilya kay positive na tong isa sa pamilya nila. Habuyon nyo pa bato yan. Ano nga sitwasyon ini? So, ginasugo karon ni Presidente Rodrigo Duterte nga ayamon sang PNP ang mga suspetsado nga naghaboy kabato sa puloy-an sining positive iya nga persona kag pangdakpon dalon dito sa bikutan tagig gid mismo kag indi pagpakanon. Hambal ni Duterte siya ko magreklamo, sila pareklamuha kay tubangon ta ka mga tunto klase mga tao. Action firing line. Ginmando man ni Presidente Rodrigo Duterte ari atensyon sa mga tawo iya nga naga-discriminate sa aton sa nga mga frontliners, ilabi na gid nga miyembro ikaw sang medical team. Action firing line. Siya pandakpon man sang kapulisan ang naga-discriminate ka ginabuli or ano nga sitwasyon, way ginapasakay, way ginabaton sa mga boarding houses dira, ginapalayas ang mga frontliners kinakulbaan muna pangpadakop sa kapulisan. Ari matistingan giningari des bakulon nga naga-discriminate sa aton nga mga frontliners mo. Action firing line. Abilan tawon ta ko ng aksyon sang PNP ta sini amo ning ginabantayan tani para matistingan taning iban ding nga daw sa mga tikal-tikal man nga iban pinahalinda sa naga-board sa ila, ang iban hindi pasakyon sa salakyan, ang iban hindi na pag kung ano na lang. Sadya gini. Ang masubo nga balita mga kaksyon dito iya sa UK may ara sang 4 ka Pinoy na nga nagkalamatay. Ini sila nagatrabaho sa National Health Service. 4 ka Pinoy na to nagkalamatay. Sa New York naman iya may duha to ka Phil-Am nga nagkalamatay man iloy kag anak niya siniho. Ay grabe no bangod sining COVID-19 mga kaksyon. Action firing line. Ang record karon diri sa pungsod Pilipinas sa ining hapon ang pinaka-latest nga data sa nga DOH may ara na 5,223 ka positive cases sining COVID-19. May panibag-o nga 291 gasaka nga nagasaka no. Ang naka-recover karon naglambot na sa 295, 53 diri ang panibag-o nga naka-recover mga kaksyon. Action firing line. Ang sumo lang kay nagdugang man sang 20 nga nagkalamatay ho. Ang mga Pinoy dire sa Pilipinas suma total naglambot karon sa 335 na
ang nagkalamatay diri sa pungsod Pilipinas bangod sining COVID-19, mga kaaksyon. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Sa bugos nga kalibutan, naglabot na sa 1,933,875 ang nag-positive sining COVID-19. Kag naka-recover diri mga kaaksyon ang 456,546 ang naka-recover. Lapit naman 500,000 ang naka-recover. O galing ang patay, sus kakululbaan, 120,000 ang patay na. 120,434 sa bugos nga kalibutan. Ginoo, tama na ni. Di na magwanta ni nga patay nga ini, 120,000 na mo. Kag nagapanguna subong sa may tuman kadamo nga patay mga kaaksyon, amo iya ang United States of America. Sa diin nga inang 23,644 ang nagkalamatay na. Grabe no? 23 iya mo. 23,644. Ginasundan sang Italy mga kaaksyon nga 20,465. Ginasundan ini sang Spain mga kaaksyon nga may 18,056 nga nagkalamatay. Paano nino? Grabe, paano nino? And ginasundan sang France nga may sang 14,967. Ginasundan ini sang UK mga kaaksyon nga may 11,329. Nagasunod man diri ang Iran nga may ara sang 4,585. Belgium may 4,157. Ang China ara sa 3,341. Kay inaway ni sila dugang, pero may nagdugang mag plus 89. Ang ilang sini nga positive dito, no? Nagdugang, iway pagid niya napapas-papas gili sa China. Ang Germany may ara sang 3,194. Ang Belgium, na-mention ko na kayo na, 4,157. Netherlands, may ara sang 2,200 o kon 823. Ang area naman niya sang Turkey naman niya, 1,296. Switzerland, 1,138. Brazil, 1,355. Ang Canada naman niya, 780. Portugal, 535, and the rest mga kaaksyon. Ang Sweden, 919 ang ila sini mga patay. Ang iban, 40 man kadamo. That's why nga naglabot na sa 120,000 plus ang nagkalamatay sining COVID-19. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Sa gyapon ang aton sining nga gobyerno nagapanawagan sa mga kultura naton labi na gid diri sa pungsod Pilipinas nga dapat magtiner kita sa sulod naton puloy-an. Kay karon nga gabi liwat suliton to sa inyo, wala pasang bulong ining si COVID-19 nga amo ang makabuhi dira sang imo sini kaugalingon kon madala ka sa ospital. Ang pinaka ginahimo karon sa gobyerno ang pagpalagyo naton sa virus nga ini. Kay kung wala sang movement ang aton sinikuturan, mga pumuluyo, si virus kusang mapatay ina kung wala na siya sang may tapikan. Simple mala nakatama ng pangayos sang gobyerno mo, no? That's why diri sa Bacolod, Subong, ginapatuman gid kuntani ang strikto nga pagbawal sa paggwa sulod sa mga utod naton nga nagagamit sang QPAS. Action Firing Line. Kung isa nagapinagusto. Diri sa Western Visayas mga kaaksyon, may maka-check kita abi, ma-check kita abi kung kumusta ang aton sining status karon sa bugos nga Western Visayas. May ara bala sa mga pagbag-o, no? May ara bala sang nagdugang nga kaso sa Western Visayas, labi na gid diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Ano bala ang mga testing karon nga ginahimo naton diri? May mga pending cases pa bala kita, may mga pending kita dito nga mga dapat i-test ang aton sini nga mga medical health unit naton, ano nga sitwasyon. Ina ang aton sini
nga hibalon. Action firing line. Kay sa nagligad nga Abril 5, tubtob Abril 5 mga kaksyon, hasta subong, sa pag-insyende naton daw wala sang paribag-o, no, nga kaso. Kag di buenas, kay wala nakasaka. Bangod man ini, sa ginapatuman nga pagpasiguro, no, sang mga probinsya nga sakop iya sang Western Visayas. Action firing line. Ang Panay kag Negros Occidental. Kita ang nasiparar mo dito sa Panay kag ang Guimaras. So, medyo way kita diri mga kaksyon sang nagdamo gid abi. Nagapabilin kita way gandar ang telepono niya. Ni Dr. Maria Sofia Polmunes. Kay na daw goods na kami to mo. Wala ga sabat. Sige tawgi lang siya kay basibla. Tingala siguro. Last 7:18 Action Radio Philippine Standard Time. Nagatinguha kita nga makatawag mga kaaksyon sa aton sining spokesperson karon sa Department of Health diri iya sa Region 6 para mapihon aton ini kung kumusta ang aton sining sitwasyon diri. May dapat mabala kita kabalakan ano nga aton sining dapat nga himuon diri liwat. Dapat pabla palawigon aton ang ECQ kung ano nga sitwasyon ina aton hibaloon mga kaaksyon. La 7:19 Action Radio Philippine Standard Time. Wagid siya gasabat, no? Okay, base blaga pa niya po na nga sitwasyon. Why siya gapatayaksyonan? Ako nagtawag di. Ngintawagan ko di kay siling ko base di sa magsabat da sa ibang nga number. Action firing line. Why siya gasabat man diri sa akon. Sige, karunan ko na lang ini, unahon ko na lang abi si Madam Pasita Tero abi, no? Kay kabalo ka diri sa Bacolod, ginahulat man diri subong ang pag-release na no sining actually ang ining COVID-19 nga issue do gakadula gari kung kaysa mo. Kahit nakatutok man ang publiko kung paano maka-avail sining 6,000 pesos nga ini for poorest of the poor, no? Nga need naton ini sa pila na kasimana nga wala na sang trabaho kag inang gutom. Action firing line. Gutom, no? Ang sitwasyon mga kaksyon, no? So, diri sa aton sa syudad sa Bacolod, may ara sang pundo ang national government nga ipanghatag. Actually, naglabot sa 588,856,000 o 58,000 ang pundo para sa social amelioration program nga inisang gobyerno. Online sa firing line. Kanamo na sa nagapinamangkot diri sa aton kung may release na buwas, ano na balang sitwasyon na kompleto na ini, tingiban kinang lanon Manila mo. Pero check na to nabi, we have on the line Madam Pasita Tero sang DSSD Bacolod. Ma'am, good evening. Good evening, Bri, and sa tanan nga tagplamati naton sa Action Radio. Mayong gabi sa inyo tanan. Yes, pasensya sa disturbo, but kinang naton inform publiko this time. Ma'am, buwas, kumusta ang syudad sa Bacolod? Preparado na for releasing sini or ara pa kamo sa mga checking sa mga ma'am? Ari pa di kami gani subong sa opisina, no, ka overtime. Para nga malagas naton nga mahatag dayon ang ilang amelioration. Pero sa subong, ang mga natapos na namon encode nga mga barangays, ginamatch pa namon sa amon nga mga database ng Pantawid, no? Kay kadamo sang nakalusot nga mga Pantawid na naton nga ari ang ngalan sang ilang miyembro sang pamilya sa aton nga amelioration. Uy. Sa SAC amelioration. Tati hindi na tani dapat na mag-apply sila sa aton nga SAC nga target tapos dito sa Pantawid naton ame ato pagid sila, no? So that's why we are very careful nang create kita sa aton nga daw na gani system naton kung diin ma-trace naton bala ang nagasampawan na yung mga ngalanda. So meaning ma'am may nakita na gid man kamo nga dagdoble na siya. Damo. Ay no. Tano ng sitwasyon Adi nila buro kundi namon ma-detect, no? Yes. Kahit siyempre malantaw ka lang sa ngalan sang nanay, sa tatay. Pero wala sa kabalo nga hasta miyembro sang pamilya nila arat na sa roster sang Pantawid, no? So if they are members of that household, hindi ka pwede maka-avail sinisang SAC
So diri sa program. Bacolod, ma'am galaom kamo nga damo gid sang mga miyembro sang 4P subong nga ara nakalista gid kag nagahulat man sila maka-avail sini. Yeah, if not for the husband and wife, Aha. may ara gyud ang kabataan ginapalusot, no? Grabe, Kaya no? binila ti hindi lain ang ngalan, Mhm. so basi makalusot pero ti hindi gid sila kalusot sa amon nga database nga gina-install. Okay, so kung inatanan magkalakitan ma'am kag makakas ina sila ang naintindi dira sila nga pundot tani ano ipapangita tani sa iba naman nga pwede mahatagan sini ma'am. Yeah, amon nga hambal sa aton nga mga advice nato sa aton mga kapitan, no, punong barangay. Pero ugaling may ara kita nga mga numero nga ginabuhin subong nga ginbuhin sang region sa aton, no. Aha. Mga almost 5,000 plus Yes, mhm. nga mga ngala nga mga numbers. Mhm. So ginaisip namon kung pila ni ang napangbuhin namon Mhm. nga mga taga-Pantawid, and probably amon ning isa sa mga ibuhin namon Yes. Mhm. sa amon nga 5,000 nga ginbuhin mo sang region sa amon nga kosta. Aha. So may possible ni ma'am nga ang pag-delay sa inyo sini nga panagtag sini or pag-release sini bangod sining nagasalampaw nga problema nyo sa 4Ps nga nagdululublay pwede naton mahambal ini. Kundi after the clean listing, after nga naton ma-encode ang tanan nga ara sa form, ginaya ta-clean list na naton dayon, no? So whoever comes first sa tomorrow, amo nang preparahan namon sang payroll, ang first come first serve, no? So ang tapos na ya, Aha. pag okay na mga papers nila, amo tong himuan namon sang payroll buwas, and then probably tanawon ta lang if we can have it on Thursday or Friday. Aha. Anong natabo? Tanawon I'm sorry. Anong natabo, ma'am? Nga nakalusot pa ni sila ka naka-fill up ni sila, ma'am, sa verification dito mismo sa barangay. Why gid sila nakitaan nga members sila sang 4Ps glido nagbinutig gid sila ya? You know, ang nag-validate sa Dalom is not only barangay officials, no? Yes, yes. May nag-validate nga mga aton nga mga barangay health workers, BNS, no? And other barangay officials. Si ula man ni sila guro kabalo kung Pantawid ini sila o kung hindi. Yes, no? yes. Kasi they are made just to fill up the form, tanan mong iparos pa lang tanan ginapa-fill up kasi amo na ang instruction, no, i-distribute ang forms balay-balay. Si sa imo na lang natani nga dili ka sa mga Pantawid ka, ma-fill up kapag gid. Pero tingila na guro basit lang makalusot ta. Do kahuluya, no? Oo, pero according to the Pantawid staff, they will recommend nga ang ini nga mga ginimo nila is one form of misdemeanor, no? I-charge na against them ang Pantawid kay tinag-false falsification sila sa mga documents nila. No? So may corresponding man na silang mga consequences sa Pantawid program. I see. Meaning, ma'am, ano ka namin, kinabukad mo, meaning, ma'am, ini yung mga names nga nagkalakitaan nyo dang ano, may duplication na sa pagbaton sining cash nga ini. May paabuton gini sila nga para sa ila. Pero hindi kwarta. Wala kundi, mo, yes. Wala mo sa Pantawid, may mga scores, may mga ano na sila mong like, kung madakpan ka nga, nagagambling ka, so may warning ka, no? Kung nadakpan nga you are behaving outside abino sa mga gina-expect sa mga behavior, may warning ka. Amo na ginatawag ng mga misdemeanors na nila. I see. Ano? So, amo ning hambal sa Pantawid. For those na nagbinutig, they will be treated accordingly. Ano man yung iya nga. Dudla gini sila. Punishment sila sa Pantawid. Magamo sila dudla gini sila kay nga do hindi kamo iyak balo yung hatag sa iban nga tao man kido suluhon nyo ti amo na ning panahon. Oo, kagkadako pa naman sang ila nga kuha. Yes. Kasi doon nag-timing gid sa ila man nga regular nga grant. Plus on top sina may ginkuha kapag mo 4,650. No. Sa Mayo may ara kapag kwaon nga regular grant mo. Tapos on top of that may 4,650 kapag. Kag non-stop nilang ila ang ining mga beneficiaryo sining size meal ni pagkatapos ni COVID ni way naman ni sila all the way na yan sa bilusang kabuhi nila kundi sila magkaladakpan, di ba ma'am? Correct. Tiga pakita lang ina nga may ginimo ikaw nga hindi nami as expected of you as a Pantawid beneficiary. No, di ba? Nag-expect kita mo nga
magmaayo niyang ilang nga mga values and attitudes. Yes, We yes. expected of them nga may mga changes nga matabo sa pangabuhi nila after the program. Yes. After 5 years nga ma-end ang program nila, abi. May mga changes kita nga makita. Pero Tikon naman ang ay- behavior nila. Anong values nga ila natunan sa Pantawid? Wala. Hindi ta na lang pagpalambuto ni 5 years, pagkakasanta na lang na sila. Hindi, what I mean is, madamo may ano ang program man sa ila mo nga kung maubos ng imo yang nga ano nga kabataan nga nagkuliyo na tapos na ikaw sa program, you will be delisted from the program. Yes. Di, kung ikaw iya karon wala man ti changes sa kabuhi mo, how do you test ano gani paano mo ma-testify or masugid sa community nga may- naga-share sang ilang nga taxes para sa imo. Nga may napuslan Wala man ka. ka gani nag-change sa attitude and values mo. Yes, amo gina. Kalaw ay ihambal ma'am on air no, pero a sort of ga panumboy na kita pero tulumbuyon gin man sila mo no sa ginahimo nila. Si amo niyan ginatudlo sila mo. Yes. Yes. Nag-attend sila sang family development session. yes. No, Nan. sa family development session ginatudloan na sila kung ano ang Aha. maayo, kung ano ang mga responsibilidad nila, Aha. kung ano mag-treat sa ilang pamilya, sa ilang community, how can they be responsible members of the community, mga values nga natudlo sa ila sa SDS. So, Pero wait ta din wala man kita tikita nga changes sa ila Yes. attitude. Ti ano ba Gani, man nga pati ni Ron mo panisla kung ihatag na sa ibanda nga mas mapuslan pagid, di ba la ma'am? Galing kay iniblag na tawag natin survival of the fittest na ti kung makalusot kung Got hindi it. kalusot okay. Okay lang. Pero anong titulo ta sina ma'am sa ginhimo nila subong? Nga nagpa-fill up pagid sila. Ang ilang term sa Pantawid isang some sort of a misdemeanor. Ano to ma'am? Aksyonan, nako-aksyonan nang hambal niya. Misdemeanor ang tawag sina. Oo. Oy, Oo. nga daw in short daw kwani daw inang Nakahimo ikaw sang isa ka offense. daw nagpaniplang kay mo ya nga kabalo ka na gid nga Oo, beneficiaryo ka na malista ka pa da. Da mo sa nga sitwasyon now. Amo na kinahambal sang ilang nga city link sa akon. Oh, hi. So, hambal niya, mampi, may mga corresponding man na sila nga. We will recommend them na may mga punishment and penalty na daya sa programa na mo. So, amo nang ila how they interpret it. Kag pareho sa inyo sa DSSD, hindi na mabudlayan mangita pa sang evidence because right now may ginauyatan kamo nga papilis da nga gin-fill up pa nila. Amo na nang dako nga ebidensya for them. Plus tungod sang aton nga database nga may ara kita nga database sa tanan nga Pantawid, beneficiaries including their household members. So makita mo gid na kung duha ka ngalan nag-appear da karon, mga ano na siya ma-hit na siya kung sa mga NBI sa pa NBI magpakabla pa. NBI. Oh, Kag may duha ka pangalan, the same name, the same surname, the same birthday, siya gid na double entry kadayon. ahay. Ti at least na Oo, sila. ti ini tani nga mga ini nga trabaho tani way na nilabot sa obra nyo man managtag na kamutani galing kay sa mo ni natabo nagdoble pang trabaho nyo nagdugay pa. Ahay. No. Pero we just want na lang kay wala mo damo di mga text nga na-receive ko nga ma'am ti nga naglusot na ngalan ano 4 piece na sila. Ma'am nga ang amo ni amo to 4 pieces na 5 sige lang papasaha lang sila kay kung maglabot na diriya may clean listing man kita. Yes. So ining 90,000 more or less di ba ma'am or may 95,000 sobra ginaisa-isa nyo 98,000 na no kay nadula ting 5,000 sobra. So ini tanan ginaisa-isa nyo gid or those person lang nga nag-inform na sa inyo nga ini sila 4 piece amo na gina-check nyo lang or ginaisa-isa gid. No, ang tanan ni gina-submit namon ni sa computer programming sa amon MITCS no. Tanan ni nga data sa SAC may master listing kami. And then ibunggo yan ni sa lista sang mga Pantawid. Ti may lang And gid. that's how we discover nga amo na may mga double entry. Mao ti may lang gid kay ti amo na hambal kobla tani ini way na ni dala sa And trabaho nyo. if we have time lang we can also trace back sa mga government employee kung lawid lang bitsimpo galing iban din na namon makitaan kay may iban gali sa isa ka pamilya pilagid sila ang nag-apply no. Boy. So hindi na gid namon mautitidan because we are only given 7 days para to ma-release validate all these things and to have our payment. May ginatawag kami nga
time in motion, no, Aha. may ginahatag sa amon nga duration. Aha. Nga upon the downloading, dapat within 7 days ma-distribute ang ano. Yes. Galagas kami sa timeline namon. So, Yes. hindi gid mabasol kami, no? Hindi man gid kami nila mabasol if ang iban nga mga entry, hindi na namon matalupangdan. Yes. Ati, ginapalagas ni sa inyo, ma'am, kiti, during this time ni mo, COVID-19 ka crisis ng need ni ang ini Correct. 6,000 pesos mo, na? Kinanglanon man sa mga tao. Yes. Kaya pero ginautihan nyo pa, bangod sining, ay, mga utod If ta. possible. Yes. Kamalamon, if possible. But kung daw amo man lang nagapadelay sa amon, so Aha. face value. Kung ano da nga, may lang kay tiyang inayang computerization within a day na yung makita niya namon. Aha. So kung obrahon na gaya karon pagkaudto kita niya namon. Manabla. Dasig lang man. Dasig man lang. So kabay pa actually, sini nga gabi nagpanawag sa akon di kita ga Purok Halo Blocks ini siya, Green Plains ini, Barangay Singkang Airport. Ang name niya is Carlo Castanares. Kuan ini siya ma'am taga Iloilo, pero di rin siya ga-stay sa Bacolod, PWD senior citizen pa. Way gid siya kuno matagaan sang form didto. Siling ko sige lang kay karon si Madam Tero ngaton sining resource person basi mapalabot na da sa iyaman. Oo. Kag nagaayo gid siya way nagid siya way sa pamilya di, siya lang isa. Di way gid siya subungkan on gid sa sining nga sitwasyon, ha. Oo. Di ba kay na si President Duterte naghambal nga kag may ara man kami nga daw mando, no, sa amon nga ilistahon ang tanan nga na left out, no, ilantawon ta kung pila pa ang mga numero sa mga pamilya nga wala matagaan kag na left out sa Yes. first nga kotang ginatag sa aton. And we will recommend to the DSWD for lobbying sa Department of Finance Aha. na may mga bilin pa kita nga wala pa naton nga Yes. obligar. Yes. Oh, kabay So pa ini. probably, kung wala siya sa first, probably on the second. Aha. Wala pa man gid kami final sina nga, Yes. nga instruction, pero daw amo na ang daw ginapagwa. And President Duterte has just said that no a while ago sa ato na news report. Aha. So kabay pa ining ginapang delete nyo da nga miyembro sang 4-piece kag iban pa nga nagkaladakpan, ang iban nga nagayungo masubong basi hingaga man sila, ma'am. Yes, amo sina na. So this week, ma'am, daw medyo malabo ka mo makarelease pa or Hindi, anong sitwasyon? ano gid kami within this week. Aha. Mayara kami nga payout nga matabo. Kay we're just only given 7 days. No? Aha. Kaya isa pa, through channel, malay ni ma'am, daw? Tama, whoever comes first nga barangay, munisubong ginapulawan namon. I see. Kaya kung sino ang una nga makakomplete, kag sa clean list na, Mhm. by tomorrow, pirulan namon, and then probably, di lang ko sure, no? Kung damo ang mapirulan buwas, Aha. then on Thursday, mayara na kami nga payout. Pero it's not sure yet. No? Sige. Depende sa lakat ni sang amon nga output namon. Aha. Pero subong, ma'am, may pila naman ka 4-piece ang inyo nga na kit anda, ma'am, more or less, ma'am. Nga no? Nga 4-piece bala nga na-delete nyo da subong. Mga pila. Oh, mayara na. Damo-damo as we naman. prepare for the master listing namon, makita na namon ginakuha lang na namon. Okay. For a while wala na namon ginapa-entra na sa final list namon. And Gina-separate na. right now we have about mga 6 barangays pa lang, no. Ang daw complete and may clean list na. Nahulat lang namon sa dalom sa MITCS namon. Aha. Ang results ang namon, combination of data. Bao, kabay pa nga magkadako dak panitanan-tanan kag mahatag tani sa mas nagakinahanglan pag hindi ka pangamuyo gi koy ma'am no kay. Correct. Dapat alalangay kita. Hindi natin namang tunto kay plariho tani nga biktima di tanan-tanan mo. Correct po. Sining Siyang COVID. kinanglan nila tuod, pero lantawon naman ang iban nga wala gid gani katilaw. Yes, amo gina ano. Ti amo naglembal naton 6,000 kun sa sika driver to do kulang to 1 week kuno sila mo. Mas nakuha na to sa gurosang In pag-interview. times like this, do we have the capacity to to be extravagant? Uy, sus kabalo ni kun ni man normalize ang aton economy, so dapat Yes. kinot gid. Yes. Amo na ganigin Even tukod. in our lifestyle, no, di ba, Bri? Yes, ma'am. Ichakto gina. That's why gintukod ganing bayanihan act din mo kay mabayanihan kita.
binuligay tapos kamang tunto And help kada one imo. another, no? Help one Ang another. blessing ta is more than money nga. Yes. Hinggaan kita ni Lord sumayong lawas. Correct gini na. Ang money gani I know nga ang money kinanglan tani pero mas pasalamat kita ang COVID-19 di sa aton duway gid nagduro. Amo nang most nga Sa pasalamatan. ginapasalamatan ta sa Ginoo. Yes, ma'am. Anyways, good luck nam dira sa inyo sa pagpang-delete sining 4-piece nga ini. No. Pero wait tani Thank sila ma'am you. wait tani sila gina-akigan or gina-educate ta lang ni sila hindi dapat amo sini. Yeah. Damo sina. Subong ko Intindihan taman nga tanan kita kakinahanglan. matyagan Pero ko. dapat we should act as one. Yes, amo gina hilas one ano. Matyagan ko to nag-fill up nga kabalo siya nga 4-piece gali siya kag subong nga pamati siya daw madlagan to sa opisina mo kog lalason ang ang iban kabalo naman. Kay kinabala namon nga ti kwaon ginamon ka mo sa may name mo. Dakpan mo. Dudla gid ang resulta sini. Amo sina. Yan. Ma'am Tero, ma'am salamat kag itong si Carlo Castanares ano ko ni si ma'am Ano to, Carl? I-text mo sa akon, Bray. yes, kay PWD ni siya senior citizen paway pa pamilya Okay, di. tanawon ko di sa singkang ko na rin. Sige. I-text ko karon na. Ma'am, salamat mayong gabi. Mabuhay ka, ma'am. Thank you. Mayong kabista na. Yes, ma'am. Thank you, ma'am. Action Firing Line. Madam Pasita Tero, mag-action sa DSSD sa Bacolod. So, nagapadugay di subong sa Bacolod sa releasing sining 6,000. Amo iya ang pagpangita nila isa-isa sa mga miyembro sang 4-piece nga una pa nga nag-fill up sang sa iban nga dapat halatagan nga sila automatic na niya nga may unod ning card nyo. Action Firing Line. Pinano man nga mga tao, kamo gani guro na ubos yung nagasto gurong inyo sining size meal. Kay why na naiya kamo ginapa fill up. Dumduman yung interview ko sa DSWD sa Region Ligad nga paghambal ni Duterte mo na ura mismo may unod niyang card nila Action Elms. Why na to yan nakalta sa to subong yan mga palista pa kamo da? Action Firing Line. Sabi nyo gurong taga DSSDD or matyagan ko sa Banwa kag Ciudades Negros Occidental gina-check man ni nila kay basi damo man da guro tinunto man sining 4-piece ngayon. Action Firing Line. Ini sila mga kaluluoy. Pero iban way man na ginahuna-huna nga ang ginahatag sa ila nga kwarta sang gobyerno hindi kay gastuhon nyo lang sa tinunto kundi ibulig ni sa mga kabataan. Maedukar ka magbagong lifestyle, babagong pangabuhi nyo da. Action Firing Line. Di ba nyo tinuntuhan lang? Ti subongo? Ini, kung sa kwan pa, kung sa kinalye nga istorya, kwan niya mo, tinuntog niya mo, inablang pantiplang gidliya. Action Firing Line. Sabi niyong gobyerno, makuha nyo lang na yun, matiplang nyo lang. May mga ideya man ni sila, ti ara, nagkaladakpan ka mo, may mga punishment ka mo nga tubangon, ti lantawon tani kon basi pangkakasan da ibanda nga damo nagidblang nga mga sulit-sulit na lang nga sala. Action Firing Line. So sa Bacolod, ang releasing medyo amat-amat, no? May umpisa na gid man buwas pero hindi siya maduro diretso gid bangod sining gina isa-isa pa karon ginapangita sang DSWD kon DSSD. Last 40 Action Radio follow-up in standard time. Pagbalik naton karon si Dr. Palmunes, ara na sa linya naton, ma-commercial ko for a while. Mangon si Humalanta sa Western Visayas, Bacolod kag Negros Occidental sining COVID-19. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This portion is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Miss, pabakal gani isang Shield Bath Soap? Mrs! Dili ka na sa mahal.
Tiyan namon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan padayon aksyon radyo Pagkolon kag negosanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon madayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsang ano nga kalintangan responsable nga pagbalita pagdayon na ipalak na malasig pero sigurado Sa nga pagpangalagad this time, gina-endorso na ton sa inyo mga kaaksyon ang DTX 500. Dako na bulig para manubo ang level sa inyo sa nga sugar. Plus nga kompleto ni sa management na liver detox ang DTX 500. Limpyo dugo kag iban padira, no? At tanan nga sa isang balaten enkwentro niya, suplemento lang ini sa lawas naton nga makapabulig sa gang sa pag-atake sa naman nga sa isang balatian. Action Firing Line. Alright, kuha ko ng patrola. Karonan ko na lang si Doktor. Actually, naghatag ni sa sang information diri sa aton action an. Nag-text siya galing kay patrol ta nakaplastar to sa area mo, no? Sining reklamo sang purok hiliog yun. Nga nagpadala sang ilang sining reklamo diri sa Action Radio Bacolod. I-check nato na bikon kumusta na ini, no? Kumusta sila dira kag dugay-dugay next manaton si Kapitan Gilayon angot sini. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Action John, good evening. Aksyon na bra, isagi lamang ini sa duwa ka mga lugar nga may reklamo, may angot sa food pack sa gyapon ini. Tiya makuno manog pila na ka semana. Pero sa mga panibag-o ini Aksyon bra, kaya itanan nga reklamo usually is mapadala sila sa mensahe para Facebook Live or text. Subong ang pila ka mga pumuliyo ginapaagi na ginila sa sulat. Hindi ni This Is My Life, pero Aksyon Radio Bacolod. Pero may sulat kita dari Aksyon nga Aksyon Break ginatamdan nga amo ni ang gidpadala nila sa Aksyon Radio Bacolod. Nakabutang kami nga pumuloyo bahin sa nga purok Magiliog yon, Barangay Mansilingan, Syudad sang Bacolod nga halin sang sugod sang enhanced community quarantine. 2 ka kilo bugas kag 2 ka tinapa, 2 ka noodles alin sa barangay Mansilingan. Ang iyas sang syudad food pack wala gid kami kamaton hasta subong.
sa likod sining minsay action bray nabotang diri ang ngalan sa 45 ka mga possible pamilya ni no leaders ang family amo ni sila tinay leaders ang family diri ang nakasulat at tanan nga mga pumuluyo diri sa area sa Purok Mailog yun. And exactly tonight action bray live kita diri naga-report pinayan na yan to lang tunog-tunog basi tunog wala ang feedback ano okay na to kina no ari kita diri action bray may mga pumuluyo diri subong nga gabi nga ang ilap gid ang pinakareklamo nila kay do iban nga mga purok nakabaton sila sa report nga for ikaduwa nakapanagtag na ya no sa ikaduwa nakabato na in even ang iya ka syudad amon ila pamangkot kun nga wala gid ng isa nga may nakarapot nga from the city, from the syudad, no? Dito tayo kami radyo, sa piyak ko. Si Manong unahon ko, at si Putatiba Pata sa Sumbray. Sa 45 diri ka mangalan, may ari din naka-state, ari din si Manong Iver Laret. Isa diri ka mga pumuloy man sa area sang Purok, Maghili Ogyon, Barangay Mansilingan. Tayo may gabi, like kita sa radyo Bacolod po daton si Action na Brian Marodel. Mayong gabi, Action Brian. Si tatay ka pamati, managsurad yung pagkabataan. Anyway, tayo, ano kitang pinakareklamo sa inyong part yan, o diri sa mga pumuloy sa barangay, as Purok Maghiliog yun? Ngamon malang ginapabot sa syudad. Alin sa pagsugod sa ECQ, hasta subong, wala gaya nakaabot din nga foodpack. Di ang halos mga tao di sa akon, hindi man na makaginawa o mangita sa trabaho, kaya halos remedyo general mga tao dire. Di karon tigutom ng mga tao. Di anhon pa na ang pagkaong patay na yung mga tao. Di ba? O siringon, nakabato, nakamuya, or wala? Wala kami kabato. Nabato namon iya sa barangay. 2 ka kilo, 2 ka tinapa, 2 ka noodle, sa pizza 3 na sa Abril. Di pizza 14 na subong. April 3. 5 ka adlaw. 5 days nga pag-start sa kailangan community quarantine. Sa sunod, may nabaton ka mo or wala? Wala na. Ni isa wala na. Wala na halin sa syudad, wala na. May nagkato din, nag-remind, nga maulat-ulat lang ako. Wala man. Gapamangkot man kami sa amon di sa Purok. Wala man kuno mo, wala man to atupag sa barangay. So muna, ano nagdesida na lagi kamo magsulat? Di nagsulat kami kay gapamatay man kami sa Action Radio nga tanang nga reklamo ba si kay Ilsed nga magsulat ka para makaabot siya mga reklamo. Action dyan. Action right? Dali gila action dyan kay acknowledge ko lang si Barangay Kapitan Boy Pico sa Barangay Mansilingan na Kap may gabi. Mayong gabi no sa Action Radio sa tanang tagpalamati mayong gabi. Pasensya gid Kap sa disturbo ha. Subong nga gabi. Ang amon nga patrol subong ara sa may Purok Maghiliog yun na taga Purok Maghiliog yun may gabi pwede ka mo kapamangkot na kay Kapitan na ara nagamonitor subong si Kapitan. Go ahead. Kap ang gabi sa lahat, no? Section dyan. Upo nato di Kap sa lugar, sa area mismo, ang pilag ka mga pumuliw sang barangay, sang Purok Maghiliog yun. Ang pinakapamangkot nyo, sir, ang una din nila action bray, i-clear taguro kung ano ang una, kung sa diin tong food pack. Action dyan, ang feeling ko ganyan ang barangay sa Mansilingan niya naka-provide na ginman mo ang ginapangita subong sang pumuloyo halin sa syudad kung nga away kuno sila kabato action dyan amo sila amo na sa sir sakto amo na ang iya sa syudad iya sa barangay nakahatag na yung barangay sa pizza 3 sige pamangkot ara si Kapitan nga pamati no go ahead. Ano pamangkot yung kay Kapitan si Kapitan nga pamati sir? Kami kay Kapitan ay na kami kay obligasyon ni Kapitan nakahatag na sa amon ang amon lang iya sang syudad kung paano nakaabot sa amon dire. Kung paano makaabot, bala maabot o wala. Anong si ara si Kapitan Kap, anong mabuligtan sila Kap? Bali una-una may gabi sa Purok Maghiliog yun. Yes, Raya kasi. Ang bahin sa unang tranche ang paghatag sa syudad sa food packs, limitado lang to no, mga 1,063 food packs lang to natag sa syudad, no? Sa ikaduwa ng hatag sa syudad, bali ang food packs for Barangay Mansilingan is 3,618, no? Nasa diin inisubong inasuguran namon panghatag sa mga haciendas. After sang haciendas, ang amon sini sudlon ining mga informal settlers gidla, no? Like dira sa isa na dang Purok Maghiliog yun.
nga sa diin among unahon panghatag sa Pulok Laurel ilang kung sa diin gid mga depressed nga area no nga mga ang gailistar da mga informal settlers ti subong ang bayan sang city nga assistance nga mga food packs ari kita subong nagapangatag no sa mga sendas kita subong naguna. Okay, pamangkot dira sa kay Manong, go ahead Manong. Ano pa kita, sir? Kaya di mo ito nga baling ikap, masunod ko ng is, may basi posible makabalik diri. Ate nga mo malakmangkot saan una maabot. Buwas sa sunod adlaw tiwa na kami mga kalanoon di ang mga alas mamuluyo dire. Sige, sa Di kapitan. karon paano nila na mga tao? Kami concerned kami sa kung paano kadakwas ang barangay. Pero di ka balo man na sikap kundiin ang pinakaginauna ginambalya man na. So dapat kadamo man na sa mga tao sa barangay. Sige. Kap, saan ko na maabot, Kap? Amo na gali, no? Kay una-una, nanggulan magaling kita sa lakyan, tinagapasalamat kita sa kay Mr. Noli de la Cruz, nga ginpaulan sa ato ng nga truck, no? Nga kargahan na para damo nga food packs ang ato ng makarga. So, amo na, no? Nga nag-ula kita sa mga kasendas. Ini, ang tanan ng mga areas no nga masiling naton nga i-prioritize gid amo man no ang ginahambal ni Samigo tada nga taga Purok Magilog yon nga kung saan ihatag kaya mula kalong talibwas no nga kung may kargahan kita nga makakagtuda manghatag kita da sa Purok Magilog yon no kaysa subong nga sendas gid ang ginauna subong malayo-layo na nga sinda sa kop na sa Bansilingan proper na. Bali ang sendas malayo-layo isa sa proper. Okay. So ini sila lauma nila Kap subong nga gabi nga may maabot dada sila sining nagareklamo subong Kap. Okay, ang food packs nga din sa syudad hindi kin man tanan makaambit no kay 3,618 lang ini. Ang halatagan ta sa barangay Mansilingan kay halos tanan no irregardless ulong status mo basta tanan nga balay tingoon nga labuton sa barangay Mansilingan government. So bali ang 3,618 ini kay ang barangay Mansilingan siguro mga madalagan siguro ang Mansilingan mga 16 to 17,000 houses. So ang ginatas ng syudad 3,618 lang. That is why nga i-prioritize nato no kundi hindi nato ihatag ang isang city. Kay titag 7 kilos ini siya. Ang barangay tungod nga ang bilog nga household hatagan gid tag 2 ka kilo lang nga bugas no ang matag sa barangay kag may alat dilatas nga ibutang kag may noodles. So muna no bahin sa city i-prioritize ini no sa mga nagakinahanglan gid nga mga areas. Isa na nakita ta ang Purok Magilog yun. Sige. May follow-up si Tatay. Tay, anong follow-up question, Tay? Muna lang na, mahulat kami di sa ayuda ng alin sa syudad, nga ipasalidar sa barangay, kaya ang mga tao di lalain na, di karon maginawa ni, di problema naman na. Di tinarga na sa mga balay dire, di karon kung magsige na lakat, problema naman na. Di mo na yung quarantine ta, nga ang problema, alin na ya, kung sa pabala, managang na lang ta managang, kay na ulihin na ang tanan. Sige. Sino pa? Ikaw, babae naman nagsambray. Anong pamangkot mo, Kap, ma'am? Kap, good evening. Mamangkot ko tani. Example, naghatag 2 kilos of rice. Hasta saan una makasustainer ang 2 kilos of rice? Ang sabat da, no, nga kung parihuson tang bahatag sa syudad o kung himuon tatag 5 kilo, sigurado hindi matagan ang tanan man nga pamalay sa barangay Mansilingan nga pareho man si imo nagakinahanglan man sang ang assistance sang barangay bisan tag 2 ka kilo. Kaya mula no nga ginatinguan man sang barangay pati hindi masarangan sang barangay kung parehuson tang paghatag sa syudad nga bisan sa tag 5 lang ka kilo no. Ti nagakuan man sang dako man nga kantidad ang ginhimo lang gali naton sa barangay kay sa una tong hatag bali ginkuha ta to sa pundo sa 5% nga DRRM fund no kay inisubong ya ang ginagasto tani nga para sa ikadua nga panghatag
sa mga proyekto ni dapat no nga iga-implementar sa barangay apang tungod sining problema sang COVID gin kag nakapamanaog sang guidelines na ang DBM ang ginimo namon ang para sa projects gin sacrifice namon no para ibakad na naton sa pagkaon nga ipangatag sa mga pumuluyo. Okay. Sige. Kumbaga action dyan ng barangay, medyo nag-ideya, naginman mo, no? So, ano pagin ba follow-up pagin nga pumangkot na kay Kapitan? Yari, pwede action ba yun? Ko ng for second to the last probably. Ano pagin ma'am? So far, di ba once lang kamo naghatag, di saan o naman kamo pwede kahatag? Kay syempre, ka-concern kami kay damo, for example, isa ka family, daan mga bata. Di syempre, ang 2 kilos is not enough para sa family nga damo bata. Or ang question niya Sombray mo to no. When ang next kay may report ug pamangkot sila kung ikapila na sila. Okay, dalagin na auto section diyan. Dalagin ka pa. Pero pwede ka nakambal kap ga monitor to sila no. Pero ang barangay kap may next pa kamo nga hatag or hulaton ta ni anay iya sang syudad naging unahon ta anay. Di bali, tungod nga wala kitang salakyan nga gamit, no? Ginauna tayo sa syudad, pagkatapos niya, amo na pagsulod sa barangay. I see. At least mang panaton, ano? So, buwas action dyan, sinong pangitaon da sa mga tao nga para ma-providean ining nagayango da subong? Sino kamo lang, arede. Sinong in charge? Ko nagsumbray, arede sa tanan. Sinong pwede pangitaon ni Kapda sa tao ni Kap? Sir Laret na lang pangitaon nila, boss. Sir? Ivor Laret, no? Ivor Laret. Laret, nagsumbray. Sige. Tapusan ko na. Anong last question, ma'am? So, last question po. Within 14 days, kapila ka mo maghatag, Kap? Di manog hatag kita sang ikaduang panghatag, no? Ginatinguan sa barangay, gina-sort out kami sa funding kung di kami makakuha para kung makapanghatag pa kita sa ikatatlo nga panghatag. Yes, ginapangitaan ni Deya. Kung nanugin man. So, sa subong, no, manog hatag pa lang kita sa second nga pagpanghatag. Diri kita na iguro tutok sa syudad nga ipanghatag, Kap, no? Ang sa barangay, tidaso naman ako nanugin man ang sitwasyon, Kap, tsak tuman. So, bali, hatagan ko na instruction ang pulok chairman na i-identify na no ang kung pila ka mga number of houses ang kadira sa may purok Maghilogyol para mahatagan ta prioridad no ang dira ang mga pumuluyo. Klaro action diyan. Yes, action. Okay na. Basta may follow up, ma-coordinate na sila posible kasi ang taga-direction ba ma-coordinate man sa barangay no. So, expected nila, ulaton na lang ang salakyan na matok sa direction ba? Yes, may ma-coordinate si Kapitan sa purok president nila da, kagi kilalahon na sila tanan-tanan da subong nga nagreklamo action diyan. Yes. Sige, action ba? Hopefully okay na dire kasi may lauman walang taga-pumuloy, ang pumuloy dire sang purok Maghilogyol. Thank you na lang kay Kapitan, sir. Salamat kay Kapa. Sige, salamat ko kag mayong gabi sa taga-barangay Mansilingan, ilabi lang din sa mga pumuluyo sa purok Maghilogyol. Mayong gabi sa inyong tanan. Balik, Kap, nila na pag-i-offer mo nga cellphone, Kap, may follow-up lang ko gamay ka pa. Thank you, Gadaction John. Yes, sa director diri sa area mismo sa purok Maghilogyol, barangay Mansilingan sa sang Bacolod. Ang taglibot sa Bacolod Action John T. Sunod sa action sa Bacolod Action Radio. Solve, balik ta kay Barangay Kapitan Boy Pico. Kap, kumusta ang imo diyang social amelioration program ya Kap yan? Plastar naman Kap, no? Ti Ari Subong, no? Ang amon gali Subong, obra Subong, pamerma sang SAC form, no? Na para aton ini iga-forward dayon sa DSSD. Tiya mo na nga gapulaw kita dire para magpangpirma. Nagpapanaog ako sa isa ka executive order na para mahatagan man no sang authority ang bilang alternate signatory ang aton barangay treasurer kag pito naton ka mga barangay kagawad. Yes. Na para mapadasig ini tanan mapirmahan ang forms no kay kun ako lang mapirma sini ang mga
sobra ini 15,000 ka document nga pirmahan mo ti 15 pilang madugay-dugay imo kung nga ako magpirma. So that is why pilang beneficiaryo mo da kap sa SAP ngayon ang ginhatag una sang regional office mga 8,000 slots, no? Pero ginibanan ini siya sang 476. Pero damo naman mga 8,000 damo naman. So perte ginakakulang siya, no? Kay ang aton diri nga number of families, no? Sa diri sa Mansilingan perte kadako ti sobra sa tunga hindi makambit. Grabe. Sige lang, anong tanak karon kay ti, hindi man mahugapkom na sa national government tanan-tanan. Anyways, kap nga na stricto mo manda, kay bago lang ko na ka-interview sa DSSD, ginautihan to nila subong pangita, may ara sa mga miyembro sang 4-piece nga una pa fill up sining SAP ngayon, hindi gali pwede na. Ti as possible sang panghatagan sila namon sang survey form kag sang ginpa-evaluate na sa DSWD, ginpasiguro gid nga ang tanan nga mga 4-piece hindi na madala, no? Pero sa gihapon may ara gid nga nagapalinguha nga ginahinago, no, ang pagsabat nila sa aton form ginpanghatag amo na nga iban gali mga may kaya, no, makasarang bisan magduwa ka bulan pa nga quarantine hindi sila no, yet nagpapulupigado sila. Basi mo naton ang aton nga mga sangguniang kabataan members, no, ang mga SK, mga youth volunteers naton, ginpalibot liwat, no, sa mga puroks nga na problematic puroks nga may na-identify nga daw damo gid sang na qualify nga may mga makasarang. So gina-document ni namon gali recommend namon sa DSSD nga i-disqualify. Despite nga during sa evaluation sang DSWD na qualify sila. Salamat gid kap, at least tining ining problema ngani amo ni pirmi batian ta mo, may kaya una palista, 4-piece una palista, kag ang palapit dira kung kaysa sa mga tawo nga nagalibot pero ang Barangay Mansilingan not tolerating this kind of actions, ano. Pero salamat gid kap, at least ikaw mismo mando nga pang disqualify na sila kay ti may kwarta man ayhan na. Mong gani nga dapat ini para ini sa tani sa mga pigado gid may ara gid daw halos ang tanan nga tawo gusto mag-qualify. So amo na, no, ang pila ka importante ihatagan prioridad ang ara gid sa nagakinahanglan. Sige kap, good luck dira sa imo kap, kag kapuli ka pa man sa balayan nyo kap. Nagpuli lang ko dali kamang balik naman diyo kay pamerma lang ang pamerma. Sige lang, tapos ni si COVID kap, mapahuay-huay ta, relax gid mangita tiya. Among gani. Kap, Boy Pico, salamat sa mga time ng gabi kag mabuhay ka kap. Mayong gabi kag madamay ko salamat sa pagatag sang panahon nga sabihin kita maka hatag sang aton mensahe sa mga pumuluyo ilabi na gid sa Barangay Mansilingan. Madamay ko salamat kamayong gabi sa tanan. Salamat ka. Una sa balita, una sa aksyon. Sulbar ang taga-Purok maghiliogyon, no? Buwas at ako nakamuda sang supply 7 ka kilo nga bugas, dilatas kag noodles mga kaksyon. So to sila nagpadala sang sulat diri sa aton sa Action Radio Bacolod. So no need na naton to'y padala pa kay Vice Mayor Elcid Familiaran or sa DSSD kay ti ato naman subong na aktuhan na ini. Kamay pang iban nga makapitan da ilibot-libot man kamo da kag lantawan yung mga puroks da basi way gid kamo blaga libot-libot dang iban nga mga utod nato nahuya na lang magpabarangay bla kag magreklamo, no. So thank you so much patrol nga nagtingwa man nga nakasulod sa area kag tong pamangkot ninday ginang another bugas from barangay ti ginapaminsar pa na subong sang kapitan. Kaya tiyang barangay, prangkang istorya, pila man lang ila sining internal revenue allotment dira kon IRA nga ginatawag or IRA, tuman kagamay. Ti kuhaan nila sang emergency fund nila dira, kung ano-ano pa dira, ti kulang ginaya pila man lang ka porsyento. Action firing line. That's why nga tilipay sila sa dalin sa syudad. Ti kon may ara pagid sang dugang ang barangay, mas good pagid ina, no? Susubong ang paabuton ta anay from city. Ma-question naman taliwat kung way ng 7 ka kilo nga bugas, questionon ta naman isla liwat mga purok pumuloyo sang purok maghiliogyon da. Action firing line. Kag sa panahon guro action nam sini nga krisis, guro medyo diet tagamay, no. Ang aton nga kaon nga tag 3 abi ka scoop abi sa isa ka pagkaunan abi iduhaon talang anay. So pwede man no. Pero mapreparar ta sa odto may sukaron pagid ta. Action firing line. Kay tikon
Kun aton gidya panagaan ko galingon tanga inang atak lang gid tanga atak. Ang 7 ka kilo may era kamo miyembro nga 4-5 pamilya, wala na kadlaw 3 ubos na iya. Action firing line. Di bala? Pero kung huna-hunaon nyo, nga kinanglan ta ni plastaron anay gagmay, kay krisis na subong, hindi ginadali-dali maubos mo. Ina kung gahuna-huna ka, kag kabalo ka mag-budget, bala? Pero kung pasagdan mo lang lawas mo, dugay-dugay, pinsar mo kaon lang, kag pinsar ka nga total, may man supply sa gobyerno, di kung hindi mag-abot da, mawangal ka. Action firing line. Oh, kundi ikaw mismo budget ka da, kag i-advance mo na huna-una mo, i-budgeton ta ni Bana Babes, budgeton ta ni Hadri lang ta ni Asta, kay basi di mag-abot bala ang supply sang gobyerno, way kabla ubra, way tabla kuaan, ting kabataan ta basi magtulolong mata sini, naan, amo nang himuon nyo, di kay, maminsar lang ta maminsar nga kaon lang ta nga kaon, total may supply sa gobyerno, kung di mag-abot, malumpiga, tiya ka mahal. Action firing line. Vice versa, balos-balos lang, hindi kita lang nga oras isalig ta gobyerno, kaya ina magutman gid ka guro. Action firing line. Sige, mabaligya ko na sa inyo this time makaksyon ang Life Extension Vitamin D3, no? Amo ni makapaboost dira sa aton sini nga immune system. Kag Life Extension Coffee Mix ang pinakaunang kape, meron sang vitamin D3. Ining duha makaksyon mabakal sa mga butika, bisan din na diri sa Bacolod kag Negros Occidental. And then mga kaksyon, kadto kamo sila sini nga klinika after COVID sa GA, Esteban Building, Lacson Street, o Nandri, Burgos, Lacson Street, mga kaksyon. Libreng consultation sa mga medical doctor sa Life Extension Philippines. Action firing line. Pagbalik naton karon, try na to malambot si doktor from DOH. Kag diri sa Negros Occidental, may gina-contact man kita karon sa mga panibag-o, kag may araman sa mga panibag-o nga mga tika nga ginahimo ang gobyerno probinsyal para sa Negros Occidental mana sa aton sini pagpangalagad tonight. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses
as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you and God bless Negros Occidental. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2019 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Sa Aksyon Radio, kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sini nga pagpangalagad sa pagpangalagad naton sini nga aksyonan unahon ta na lang si Vice Gov Guruan pasensya gid. Anyways mga ka-aksyon ginendorso ginaton sa inyo ang eskwelahan o kun bulutuan nga mas makabulig sa aton sini nga buwas damlag. Amo ning first Food and Beverage NC2, Contact Center Services NC2, Organic Agriculture Production NC2. Sa First Academy, be the first all the way globally. Kagini ang accredited pa sa TESDA mga ka-aksyon. Pwede ka mo makapadulong sila sa opisina dira sa RMD Building,
Rodriguez Avenue, Barangay 36, Bacolod City or magtawag sa 700-9035. Libreng uniform kag ID sa ilaha, 275 lang ay mo sining bulanan, 1,500 pesos ang registration upon enrollment. Magpa-enroll na sa First Academy of Skills and Technology in Core Purito. Action Firing Line. Sige, thank you gid, no? Manamyaw kita na sa mga utod naton. Happy birthday gid sang Maninay ko buwas advance, no? Dira sa Barangay 35 si Maninay Marania. Naamo na nang hambal ko sa iya kay base bladamo na karon mamunsyon sa iya buwasa. Kaya kwan gani, no? Amay gabi lang kay Angelica Marania sa Marania family. Halin sa kay kwan kay Kurt Sebastian, naga-monitor si Matineo. Online sa Firing Line. Taligid ang mga ka-action, we have on the line the good Vice Governor Negros Occidental, Vice Governor Jeffrey Ferrerse. Good evening. Action ba may gabi sa tanan nga pamati sa imo programa sa Bilog Negros Occidental, labi na gid ang aton nga stasyon sa Action Radio. Mayong gabi. Aha. Vice, anong plans ang Negros Occidental after sa April 30, ang pinaka-last day sa Enhanced Community Quarantine Negros-wide? Vice, mayara ka mo sa mga panibagong mabuhat dire? Well, kay na Action Bayan, nag-meeting kami and then together with the designate ni Governor ang consultant si former Congressman Albi, nanista ang aton agency task force sang COVID-19 naton sa province. And then siguro nakita kay plastar ang mga datas kay after some before mag-decide si Gob nagstoryahan kami nga extend nato ng ECQ nya tibay tanawon taman kung let's say after the 15 days na ECQ tatakwa untang data and then we extend abi for April 30 but kundo Mayo ang cases nga daw hindi na gyud man and then gatay down ang cases naton sa PUM naton maybe hindi ta pag-ipadabuton sa April 30 shorten pa. So, kaina daw out of ang PUM out of 10,000 nagdabot ng 450 and then atong PUI is hindi ko ka exact figure that's 150 and then daw nag 45 naman ang. So, that is a good sign and then salamat kita sa Ginoo nga way man nagsaka ang mga positive sa nagligad isa sa province and then daw may anom sa probinsya Bacolod. So that's a good sign sa aton nga hindi na kita magsalig abi action by no but away saka ang cases kag ang aton nga ginamonitor kami ang ara nga gadapot sa provincial kag sa regional hospital so ay bit sa tanto meaning wala man sa cases nga pag-uso po ang mga patients. Klarohon ko lang, Vice, before April 30, ang pinaka-last day sining second wave, sining aton sining ECQ, base may ara pag downgrade dire sang ECQ ngayon or after April 30, gidya? Maybe before, no? Kay tibos may meeting kami with the LGUs and then mahatag sang mga istorya, let's say example kung ano ang data gatherings, informations, and then tiara naman tanan ginapasa sa probinsya so we will decide by tomorrow together with the Governor Bong Lacson. So kung i-downgrade siya, Vice, if in case lang aton na pananawan pa man lang ini based man sa pag-drop sang mga PUIs kag PUMs, ano bing pangalan niya ni Vice kung kisa nag-base ang publiko mo sa Enhanced Community Quarantine? So kung i-bag-ohon ta siya, ano bing pag-bag-o ni Vice? Well, balanda ko na anong terminology tabuas, no? Kay siguro ang aton niya, it's ECQ, and then ilista ang ECQ, maybe na-educate naman tanan, nag-avoid naman kada isa, daw na-learn na sang bilog ng probinsya, although nga may ara man pasaway, but i-follow tamang gyapon, it's not that we will give daw tagaan ta bisang daw maglaks kita, no.
isigihon tagyapon in order to fight this coronavirus. Aha. Nga hindi naton makita. So, ang preventive measures gyapon importante. I see. So, But for me, ay sigihon tagyapon lockdown ang mga borders kag ang aton ports kag ang airport. I So, see. i-monitor, close monitoring nila gyapon. Aha. Because, you know why, when we start already for 15 days, ang ginatawag na sa virus naton incubation period is 14 days or maybe it's 21 days so 3 weeks. Tabuton ta 3 weeks Yes. para nga magnubo pagid ang aton nga figure dira kag waay sa bago nga mga cases. I see. Amo nang ginapasalamatan ginaton ano kag ang publiko nakabatsyag na sila kuno kadelikado ning si COVID-19. Amo gid action drive no. Salamat gid sa Ginoo nga gidriya sa aton waay gasaka ang aton nga cases. Kag wala man abot ang bago so kilanlan careful kita, aware kita kag ang publiko sigihon tagyapon ang ginatawag nga protocol nga we have the social distancing. Kilanlan sigihon ta ang face mask, alcohol, preventive measures naton sa aton nga kaugalingon. So buwas gini mabalaan Vice ang pinaka-finality sini kuno ng desisyon ni Gov and the team dira sa probinsya ga Vice. Well, of course, we already have this date nga nag-extend kita for 30 days. Ang ato na lang, buwas maybe, kung mag-decide na si Gov, nga i-die down naton, i-shorten naton ang 15 days extension. I see. Okay, imo panog yan liwat sa Negros Anon, Vice. Go ahead. Well, sa totoo, laging kapasalamat ni kita sa Ginoo nga waayan ang saka ang cases aton. Of course, we will have this monitoring, close monitoring yapon sa mga LGUs. Kag ang mga cases, kung tanawon mo, daway gidya may nag-abot dira sa aton ng mga hospital sa province, sa regional, kag sa provincial hospitals, or even sa mga district hospitals naton. Although may ara kita nga mga PUM, PUIs, pero nagnubo pagid ang aton figure dira. So kapay pasigihon tagigyapon even though nga way nagsaka pero hindi kita maghatag sa pagsali. Yes. Ang preventive measures gyapon adton pagasundon. Mangkot na lang ko gamay gili Vice sa probinsya kabaton makamuda sang dokan normal na ginmalang reklamo sa mga food packs Vice no sa mga barangays no. Well, what do you mean action buyer inang reklamo sa publiko, way kabaton sa amuni, ginlabay-labayan lang kami. Normal na nga mo sina. Pero halos tanan gitibo sa LGUs. And in fact gani basi oy sa kabaton prote ang tupad ang pamilya yada nga bata sa kabaton. So may ara ginagagyapon. May ara gani nga ang pangagtagkay kuno sa bilog nga probinsya do hindi mayo ang smell ng bukas, puti nga ikaw lang isa, tani bilog mga probinsya. Those are the things na, gusto taman nga makadamot man, nga gina-address taman. But kung may ara, isugid nyo kay Islanta. Yes, kay isa pa. Ginahimo ni tanan sa mga provincial official ninyo, sa LGUs, na ma-please ang aton constituents. Yes. So, nakita naton kag na there's no perfection of this. But of course, with the performance kag kinahanglan ang imo dedication sa obra mo, ara gidya kag tampad ka sa imo constituents. Yes, amo na. Sabo ni nga tiyempo, iwasan tang sagi ka reklamo sa bugas. Aki 15 days, 30 days malang ni. After all, back to normal naman ta. Nga kagamay nga. Amo man na, kay balo ka, pagka-atag natin sa aton niya CCQ, hindi na normal ang atong life eh. Yes. So, kita mo kadamo sa mga reklamo, may kita mga hindi ka kadabuot man ang text diri sa aton basta siling ko ihatag kita pasensya din kung hindi man na kamo mabayan kag dason pinitinsya kita tanan hindi ni normal nga life ang aton nga ginatubang sumo because may crisis kita kag hindi man lang ikaw kita man tanan may kon ikaw lang ang gantos ginaguro do ka unfair pero to kita tanan way isang gwapo kag gwapa subong tanan way isang insakto git intindihon taning ang aton kag magpasensyoso kita. Yes. With that, Vice Gov, good evening. Salamat sa time kag mabuhay ka, sir.
action, Bray. Salamat gid sa time nga ginatag nyo kag makabalo man ang tanan ng mga kultura naton sa bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Nga ang opisyal ninyo sa probinsya way mangga papaya sa investigasyon. Yes. Kung gusto man lang natin nga ma-please naton tanan. Pasensya gid ang hindi ma-please basta ang reklamo ninyo ginaatupag naman kag ginaintindihan para ang mga LGUs dira. Yes. So salamat sa oras kag may God sa sol. Yes, sir. Yes, sir. Una sa balita, una sa aksyon. Dagad Vice Governor Negros Occidental mga kaaksyon, gin-check na to nining mga information. So may ara sang plano nga isurtin abi ang enhanced community quarantine sang Negros Occidental. Anong bot silingon sina? Kung makita nila sa datos abi nga naga-downgrade gidban ang kadamuon sang PUMs kag PUIs, why dabi nagdugang pa daw nagstable siya dira kag nas nagabuhin pagid gani base hindi na kalabot Abril 30 idula or i-downgrade lang gamay ang sitwasyon sining ECQ sa probinsya sang Negros Occidental. Pero kung saka siya liwat kanong sitwasyon hasta sa Abril 30 di may next naman nga move ang himuon ng probinsya ta kung ano naman nga style ina ang why nato nabalaan. Buwas may meeting sila basta ang advance information nga mo sina ang mga plans nila kung makita nilang data dira nga maayo gid ang resulta. Action firing line. At least makagulo ginhawa kita no sa aton sini nga sitwasyon. Pero take note hindi tuya sa Bacolod, Negros Occidental. O galing ang Negros Occidental kag Bacolod subong naga-unite man aksyonan mo kung anong happenings to sa probinsya, amo man nagkakatabo di sa Bacolod, kung anong plans di sa Bacolod, amo man nagkakatabo to sa probinsya. So we are hoping, nagalaom kita nga kung anong mga tikang himuon sa aton mga matagas nga opisyal diri sa aton. Ay salamat, kami mga pagbag-o nga positive para sa aton sini ikaayo. Action firing line. Las 8:33, balik ko dugay-dugay, balikan ko sa doktor, karon ma-commercial, birahon ko na lang ng commercial aksyonan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ang balitang ito ay... Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba.
kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin, o baka naman ay nahawa na. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad, damay gabi lang kay Prazel Lobaton, araman si Renzo Arellano, nagamonitor sa buong Barangay 35 First Road Back Action Frontliner ni sila. Richard Mariveles, salamat man. Nag-agree siya sa iban pagin nga mga barangay ko, no? Nga aksyonan goods na. Reklamo sa bugas ni Blanc. Online sa firing line. Alagid lang kay ari si Dr. Maria Sofia Polmunes, ang spokesperson kalang sa Department of Health there sa Region 6. Doc, good evening. So, mayong gabi man. Aha, salamat gid sa time, Doc. Pasensya sa disturbo, medyo nagabihan kita sa pagpanawag sa imo. Pero mangonsiho lang kami, Doc, diri sa Western Visayas so far. Kumusta nga aton sining update, Doc, sining COVID-19? Okay, so base sa COVID-19 case bulletin, number 19 naging pagwa sa Department of Health as of April 14. So nagapabilin gihapon nga ang number of confirmed COVID cases naton sa Western Visayas is at 40. So wala sang bag-ong case na nakita naton sa sini nga adlaw. Okay, pila ka days na, Doc, ang nakaligad nga wala sang bag-o nga kaso sa Western Visayas? So mga 3 na kaadlaw nga wala kita sang bag-o nga confirmed case. Okay, pero may mga pending man kita, Doc, nga ginapatest pa dira, no? Oo, so may ara pa nga wala ma-release ang result sa aton na subnational reference laboratory. Aha. Ang patay, Doc, nagapabilin nga pila sa gihapon? Okay, so ang number sa aton nga mga patay nagapabilin siya gihapon sa 7. Mm-hmm. Pag ang sa aton nga recovered, amo man nagapabilin man sa 7. Okay. Ato mga PUIs nga nagkalamatay, Doc, ang iban so far, wala pa nagwang result nila, no? So, wala pa sang result, no, nga nabato na rin sa aton nga subnational reference laboratory regarding sa mga patients under investigation nga napatay. Pero sa mo sini, Doc, nga result abi, so far 3 days na nang wala sang panibago. Ano paglantaw nyo, Doc, daw maayong ining indication, why nata sa dapat pagin nga paabuton additional abi nga mag-positive sa sini nga situation? So sa tubong, hindi pa kita makahambal, no? So it's too early to say nga wala na kita sang palaabuton nga positive na cases diri sa aton nga region, no? So may mga factors ina na maka-indicate, no? So ang una gid ang number sang aton nga mga specimens na ginapadala sa aton nga laboratory
para nga ma-test kag ang number of lab results nga ma-release man sang aton nga laboratory. So amo ina isa ka factor no nga makahambal kita kung sa diin may ara o kung wala sang negative sang positive cases ng COVID diri sa aton nga region. Okay, diri Doc sa Bacolod kag Negros Occidental every day may nagapadalagin man dira Doc or every other day no nga situation sining mga testing abi sa mga specimen. Oo. So may ara kita yang nga na bason man no nga mga specimens halin dira sa Negros Occidental kag sa Bacolod City kay sa Subong ang aton na accredited nga laboratory diri sa rehiyon nga conduct ang confirmatory test ang mugid lamang ang sa Western Visayas Medical Center. Ay isa no? Isa lang no? Oo, so sa Subong isa pa lang ang accredited nga full implementation sang confirmatory testing. Pero may kay daw dasig-dasig na niya Doc no? Hindi niya magdugay pa nga tagpila ka days nga hulat sang result. Oo. So, sang una, ginapadala pa natin sa RITM, but sa Subong nga may accredited na kita nga laboratory, so mas madasig-dasig ang result. Okay. Bago ko lang bin-interview, diri ang Vice Governor sang Negros Occidental, may mga data man sila nga ginauyatan, of course, based ini from the region, alin bedra sa inyo. Kabla pa mga plans sila nga i-downgrade ang ginapatuman subong ECQ, o Enhanced Community Quarantine, sa Negros Occidental pero hindi pa na sigurado kay lipay sila ang mga PUMs diri Doc do nagjutay nagidban halin sa Gismil daw 400 plus na lang. So ano man nakadepende ang ECQ or the government sa database daw sa DOH Doc no dapat no. Oo, so kinahanglan nga may mga balasihan kita no sa ginatawag na natin nga mga partial listing of the community quarantine. So may kinahanglan nga may damo kita nga mga data to support that. Sa data nga ginauyatan nyo sa bundok, pwede na gidman sa inyo paglantaw kiti mas lain yang paglantaw sa medical team sa pagkakaangay sa inyo. Pwede na gidman nga i-downgrade abi siya ang ang strict compliance ang ining ECQ or ano nga sitwasyon? O sa Subong wala pagid kita sang data to support that no. So ang mahambal lang naton is that ang transmission diri sa aton nga rehiyon is low no. So low ang transmission but it doesn't mean nga sa mga the following days or sa mga sunod nga inadlaw wala na kita sa may makuha nga positive nga result. Kay ako nagalantaw abi ginapananaw ko nga once the Bacolod or the metro be like Bacolod, the Negros Occidental kung mag-downgrade gid man sila maybe siguro makuha gina sila recommendation from the DOH Region 6 Doc ano damo sina. So hindi man nga amo sina no kay madamo man nga factors ang ang maka-indicate on the listing or the partial listing of the community enhanced quarantine no. So isa lang ina ang mga number of cases nga makita natin. So madamo pagid nga mga factors na kinahanglan estudyuhan nga makahambal ang isa ka local government unit to lift the community quarantine. At least na sanagan kita no. Pero ining 3 days na nga why na additional nga mga positive or why na ta dapat bid ula-uman pa bi is a good sign Doc ano para sa aton diri sa Western Visayas alone. So nakabase lang ina no sa mga results nga nabato naton naging release man sang aton subnational reference laboratory no. I see. May mga rapid testing man ta diri Doc nga ginahimo? Sa Subong, ang aton nga confirmatory testing lang is the RT-PCR no. Kung sabihin ang isa ka pasyente nga ginasuspetsahan naton or ginadudahan nga may COVID-19 ginakuhaan siya sang specimen sa iya nga susunlan kag sa ilong no. Kag gina-test na ang specimen sa machine no sa aton na laboratory na kung sabihin kung may makita nga sang viral RNA sang COVID nga virus nagahambal kita nga positibo siya sa COVID-19. Pero ang rapid testing
naga-indicate lang na siya na may antibodies, no? Ang aton nga lawas na maka-protect sa aton nga mag-fight no, sa infection. So, hindi na siya confirmatory testing for COVID-19. Anyways, Doc, salamat gid sa mga time sa mga gabi. At least na Bacolod kag Negros Occidental na lipay man nga wala sang pagdugang so sining nga mga kaso karon diri sa aton. Doc, salamat sa mga time ngayong gabi kag pasensya gid sa disturbo. Mabuhay ka, Doc. Okay, so may gabi man kag sa inyo sa Yes, Doc, salamat. Una sa balita, una sa aksyon. Si Dr. Maria Sofia Pulmunes, no, ang spokesperson sang DOH karon Region 6 mga ka-aksyon. 3 days nga wala sang wala sang panibag-ong cases diri sa aton sa Region 6. Lakip na Bacolod kag Negros Occidental so timayo ina nga indikasyon, ano? Pero ang aton diri kabay pang hindi nagid madugangan pa, no? Kag matuman na ang mga plano karon sa aton sining mga lokal nga mga opisyal sa pag-shorten kung ano man dira or pag downgrade or whatsoever sining ECQ nga ini. Kay kita tanan naga-suffer gid man ni. Action firing line. Kag kon ma-plaster ini, mabuhin-buhinan ini siya, kung di daw ka okay man, at least makabalik tas normal na ton nga pangabuhi, bala? Labi na gid sa nagasinggitan karon nga ti ginagutom na anong sitwasyon, kulang pa ang supply sa gobyerno, o kinahanglan na namon nga makapamiyan-piyan, makatrabaho kami. Tiyan mo na ang tawag naton mga kaksyon nga sitwasyon sa aton sining nga palibot. O galing kit diri sa Bacolod ganiti labo pagyapon sang TB ineblang tig-abagol. Tiyan mo na nga medyo budlay-budlayan kita din. Action Brian Borden. Action firing line. Amo nang sitwasyon dire. Anyways, mga konseho ko diri sa syudad sa Bacolod, kung anong sitwasyon diri with Action Dale Salazar. Kumusta abi kay may ara sa mga information kaangay sining barangay kuan giniyo? Barangay 15 lang nga kapitan tanan nga quarantine o kon may mga quarantine pass iya nga gin-issue una wala sang control number. Tino ka budlay. Di paano tanay ko ma-shorten kag ma-downgrade ang ECQ tanay ko mag-inamos ni. Kiti damo ganiya sa nagatinunto nga may control number pangila sila mga QPAS kun iway pa control number kun di magpinagusto na gid lamang nisla. Oh, anong disbintaha sina diri mo kabudlay sa sitwasyon tanong nga waay ni sa mga control number hibaluon tani. Kag iban pang information karon diri sa syudad sang Bacolod mga ka-aksyon. Las 8:49 Action Radio Philippine Standard Time. Action firing line. While ginahulat naton sa Action Dale Salazar, may gabi lang sa mga utod naton nga naga-monitor si Ronze Barrientos Buena Mente. Sir Brian, pwede ta ka malihog pamangkot kay Kapiko. Okay na, sabat ko na ni Kayna, no? Na pamangkot na ni Kayna kay Kapiko, no? Arlene Maranian, I still find it difficult to believe on how my financial status have improved ever since I met Mrs. Alina Glibova. Ano ni man? Hindi guro para sa ako ni. Negosyo niyang gurong iyaw. Na negosyo niya. Action Dale, negosyo ni gurong iyaw. Si Ayan Misa naman naga-monitor man no? Purok Sabis, Barangay Villamonte. Basi pwede man kabi ka pangayo, syudad, salamat gid. Oh. Sa Sabis kuno, duway man tusla katilaw man. Isa gani paika. Tsakto man. At okay. Okay, sige. Negosyo ng iban galiyo. Siniel Herrera Makaksyon de Jesus naga-monitor man. Salamat gid. Si Army Benedicto. Good evening, Sir Brian. Subong man na ang sitwasyon diri sa Mansilingan. Damo anong leave out sa list man o nadula guro, no? No. Nga kadamo gid reklamo. Anyway, sige, dali gid lang. Action Radio City Hall report. Action Dale, may gabi. Action Brian, liwat nga nag-imprenta ang Barangay 15 sang home quarantine pass matapos nga wala sang control number. Ang una nga issue sang Barangay 15 Council nga HQP sa ila sini nga mga residente. Action Brian, sa pagpakikangot naton kay punong barangay Kapitan Anthony Aiko Sunosea,
iya ginapasiguro action bray nga madasig lang no nga mapanagtaga liwat ining bag-o nga HQP sang barangay 15 mayara na sang control number action para mausar ini sa mga residente bangod buwas nga adlaw maga-take effect na ang number coding scheme o kana executive order number 30 ni Mayor Bing Leonardia ang ato sa pag-usar sang home quarantine pass yang even numbers ang ending sa dira nga control number sang HQPT mausar action Brian sa 10 days gid lamang kagamuman sa odd number. So tunoy pero ko action day pasensya pero sang way pa ni control number way manigin pamintihaan ng iyaning Q-pass ne? Wala action Brian, wala man sagin question since siya more or less 60 to 80 lamang kama HQP ang siniingan na issue sa mga barangay since small barangay apat gid lamang kama kapurukan kag madasig lang nga na distribute action na Brian actually wala man nagsunod ang barangay 15 sa format sang syudad bangon action Brian sa pilaman ka mga revision sang DILG nga sadto ginbutangan sang window R pero ginkakasa sa uli action Brian kag gin uniform so ang bago nila action din pasensya gida kay ang paglaom kapag ang barangay 15 pila la kabilog tao ng election del ganay pila ka balay pula pay man apat ka purok action Brian kag pila ka apat gid lamang ka purok pila ka household ganay wala na to na check action Brian kay Kapitan Aiko pero sunod siya dasig ba lang ang distribution sang bago nga HQP nga pwede bala mausar sang apat ka purok pero ang strategy di reaction Brian ni Kapitan Aiko ang duwa ka purok suno siya tanan nga control number nila maga-end sa odd numbers kagang duwa ka purok even numbers nga suno siya mas mahapos nga ma-monitor ang mga residente nga nagagwa sulod sa ila sini nga barangay kun katultol kamo sang area sang Porsche Store Action Brian dira na siyang barangay 15 commercial area rason nga daw hindi taman kadamo ang mga pumuluyo teng iban dira nagaboard may mga renters kag magluwas na lamang sa ilisipon nga mga household sa area sang barangay 15 aring palihag ni Kapitan Anthony Aiko sang barangay 15. Ang amon nga HQP wala sang control number and then may gipapanaog nga makuding so ang ginhimo namon i-enhance namon pagid na iyang coding nga at even kami by purok so for example Monday to Monday, Wednesday, and Friday, amulan ni ang purok ang makagwa. So, TTH, amulan ni ang purok ang makagwa. So, mas mamonitor namon ang in and out ng tao. Kaya kung purely coding lang, nga wa ay gin-distribute sa insakto ang code sa quarantine pass, hindi mo mamonitor kay mo nagyapon. So, ang amon, at even, 1, 2, 3, 4, lason ini siya, nga tanan nga even, i-distribute sa ini nga purok. Ini nga mga purok. So, pag Monday, amulan nga purok. So, kapos kami mag-monitor. So, how many puroks ka sa barangay? Amon, apat lang kami. But then, pwede man lang sa iba na tuling barangay kung isip-isipon mo. So, kayo just, duwa mo lang mo, add even. So, tanan nga even numbers, i-distribute mo by purok. So, mag-issue ka sa quarantine pass, ini nga purok sa even ni siya. Ini nga purok sa add ni siya. So, at least ma-monitor mo kung sino nagwa sa imo nga purok sa amon nga adlaw. Action Brian, nabatian si Kapitan Aiko kaina mga around 11 a.m. So dito kaina nakita naton nga ginaproseso sang barangay ang mga numero no sang hatagan sang HQP Action Brian kay may mga volunteers man sila nga amo ang magapanagtaga sa tagsa-tagsa ka mga household Action Brian para hindi na kinahanglan nga magkadto sa barangay hall sang barangay 15 kay boss ngadlaw kun wala kay HQP Action Brian kag hindi kagidya dapat mo na ganit na lang Mondays, Wednesday, Friday dapat 13579 ang ending kag kun Martes sa Webes kag Sabado dapat even numbers 02468 action Brian. Action Dale. Amo nang resulta kay ang executive order sang syudad wala mo ginasunod. Nga dapat may control number. Tingay sa ano niya daw ano ning style yan mapapalain-lain yang way sa control number para ano ti subong magpang-recall sa iya
kundi ano man naman, di mo nga tao, ay gasunod sa executive order, dapat tagaan niya penalty sa syudad. Kaya ang resolution, Brian, ni Kapitan Aiko, may pila ka revision sa naka-imprenta na sila, Action Brian, sa HQP. Naka-imprinta na ganiti. Ang EO, dapat amo tong sundon, tatuya. Anyways, no kagamay malaning ikuan, galing kinakitaan ta di bala, kasimple nga sulundon sa syudad, di ta pa masunod. Amo man ng aton da. Correct, Action Brian. Pero sunod siya hingagawon nila, no? I don't know lang kung napanagtag na ang bago nga na-imprenta nga HQP, Action Brian, since buwas nga daw matake effect nga diya ang Executive Order number 30 nga issue ni Mayor Bing Leonardia. Update, kabalita gikan sa Bacolod City Government, Santa Ana Action nyo. Action Dale Salazar. Una, sa balita na sa Action, sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Ang walang result kung may sariling mundo kay mo. Di ba? Ang executive order sang mayor stated na mo pinangliwat to ganing sa mansilingan to nga mga raiso to kay tapos ikaw yaway kay may control number para ma-identify ta kung sino nagagamit sining QPAS nga ini may control number na kay basi mag-duplicate may mga duplication nga sitwasyon ti wala yang iyaya ho may palain-lain. Action Firing Line. Di karon may ara sa mga modification, may mga innovation, may ara ko na mga syunsyon sa aton nga ECQ karon. Para yun ni buwas. May mga odd and even number na kitang himuon dire kay damo TBS Bacolod, mga tig-abagol. Action Firing Line. Di magpinangliwat naman siya kay nga way ginasunod ang kasuguan. May sariling mundo, no? May kagalingon yang style si Kapitan Aiko. Action Firing Line. Ay, sus ko nga mga tao nga ini kagamay nga trabaho, kasimple nga buluhaton ginapabudlayan yung pang inyo kaugalingon. Action Brian Borden. Action Firing Line. Ariyo, inom ka mo sang Evergreen Herbal Capsule para mabalanse na ang imo sinikabog aton, no? Sobrang sugar, kolesterol, uric acid, asin, ang tambok. Kadlaw ni si Missing Guay sang mo, sang kabog aton mo. Ang creatinine kag subuman constipation. Tapos gina-constipate bla na. Kabalo kang ining Evergreen Herbal Capsule, may vitamin A ni, may B vitamins pa, vitamin C, vitamin E, potassium, iron, magnesium, zinc, plus pagin maka-aksyon sang tawag naton diri calcium, no? 7 ka sangkap ini kangay sang turmeric, saluyot, malunggay, ampalaya, wheatgrass, barley grass kag vitamin C. Ini ang produkto sang Doc Hico Alternative and Health Food Center sa idalom ni Doc Crispin Hico. Pwede nga makatawag sa iya sining numero 0910-126-4595 mga ka-action. Hindi. Kabalo ko ikaw, Madam Missing Buaya. Tamsi ikaw. Kabalo ka kanong tamsi. Isaksyon Elmar, kabalo niya anong tamsi mo. Tambok, sexy. Action Firing Line. Tamsi, tambok nga sexy. Di kita mo, kita Mike, tindog sa rin niya kay Kiay sa tuod, no? Pangispiyo si Missing Guayo. Sa sexy makatod, no? Action Firing Line. May katubong sa akon ni kay Kapitan ay kubay inalanabla. Kay may sariling style man si kwan mo, si Kapitan Aiko mo. Kundi boss, may pang-recall siya gani mo. No, hindi niya na pagbatunon, pangliwaton niya kay wala control number. Among sila. Mayang gabi lang sa kay Mercedes Rodriguez Casurya, nag-monitor subong Sinimatinion, highland kuno sa Rodriguez and Florete family sa Pinas. Si Christy Swansing naman niya matulak, ma'am pa ko gani, no? Good evening, I'm from Silin Homes. Ang senior citizen, di 3,000 ang pensyon. Hindi ka-avail. Hindi sila ka-avail da, basta may pensyon ka. Tata Lordan, good evening, Action Bry. As lang ko kon ang UCT maka-avail man sang SAP. Daw pwede, ini mong project lang liwat na, kay na-interview ka na ligan, pwede ni sila Pariyo ni silang 4-piece. Iraj, service sa DS. Action Bry, buisit, gini ang luwag mo. Dapat ihaboy na para why na may palapit sa luwag bla. Ang balkotol gusto ning luwag ni tunto ning luwag Namin ni pang pakdol man sang permi lang giga pasipsip. Action Firing Line. Kanami patani bulyada, no? Ang aton sining oras galing nagapangilay na kag dugay masunod na dugay section Eric Magbanwa, no?
Ang way ko malambot maka-action iban nga mga mensahe da pasensya nyo gid ko ha. Kay kadamo sang balita to sa mga gabi nga mas kinahanglan makahibalo kita sa aton sa mga utod dira. Action Firing Line. Upod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Department sa pagpangunan Action Rex Cantong, Station Manager Action na Magmanwa. Sa technical side, we have Action Elmar Madera, kag si Sir El Ray Dutilios. Back up man naton Action Ann Defensor. Standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Kag inyo naman nabatian ang isa ka memorable nga istorya sa Action Firing Line. Maghilibati tabuas sa mamagyapon nga istasyon kag oras. Ini sa Action Brian Morden, nagapasalamat gid. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,